naka full force deployment ng mga personnel sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office. Magkang tanan sa naghilapit nga Pasko. Sa interview sa Bombo Radio kay retired police Colonel Darico Garbanzos, ang head sang opisina ay ginpahayag nga gina-expectan na nila ang mabugat nga dalagan sang trapiko bangod sa holiday season. Ilabi na nga madamo nga masalakyan na nagapadulong sa syudad. Suno sa isa ini kapag panghangkat sa ila bangod madamo mga aktibidad nga ginahiwat bisan weekends sa diin nagapugok ang mga salakyan. Dugang pasilig nga madamo nga masalakyan ang naghalin pa sa iban nga probinsya agud magpadulong sa syudad para magpamalaklon kag maglagaw bangod nga madamo ang sale sa mga malls kag kalabanan sa ila ang may dalang nga kaugalingon nga mga pribado nga masalakyan. Sa subong mayara na sa kabagusan nga 378 ka personnel ang gin-deploy sa syudad. Lakip na ang clearing operations para makabulig sa pagpahagan-hagan sang trapiko. Nagpatigay naman sa traffic focus simulation ang mga opisina agud mapatuman ang husto nga regulasyon sa paghulag sa masalakyan. Lakip na ang koordinasyon para sa madasig nga dalagan sang trapiko sa mga dalanon. And this is a challenge sa amon nga kung paano namon i-monitor ang aton nga mga personnel. Nag-extend kita sang 1 hour sang ilang duty so that kay nakita naton nga bisan kung gabi grabe gyapon ang traffic, no? Kagti kung kisa kung mag-run out pa or magbisyo pang amon nga traffic lights, amoy ning mga challenge nga nakita naton wherein nga ang mga personnel naton na ara man no makita man sila. Pero may iban gid abing dapat gid naton pa disiplinahon.